Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Sa balay nga wala sang kuryente. Nagsugod ang sunog sa Barangay 27 sa Bacolod City nga nagtupok sa masobra 200 ka mga balay. May extension cord nga ginsaksak sa piyak nga balay nga ginalantaw amo ang ginhalinan sang kalayo. Yaring report. Ini ang kalayo nga nagpukaw sa mga residente sa Barangay 27 sa Bacolod mga alas 12 kainas ng kaagahon. Ang lugar, amo ang ginapwestuhan sa mga furniture shop sa Lopez Haina Street. Madasig nga nagdako ang naglapta ang kalayo, bangod naga inikit-ikit ang mga balay. Ang ginalinan sang kalayo, amo ang balay nga ginarentahan sa mag-live-in partner sa sulod. Sa tabok lang sang balay ni Carlo Deldo. Tulog na sila sa nag-ibwal ang kalayo. Pagbugtaw nila, dako na ini. Gani, wala na sang iban pa nga may nasalbar nga pagkabutang. Ginuna nila anay ila kaugalingon para hindi matrap sa sulod. Na murag-murag ako to pag ako dito na igual ang kalayo. Dako na. Dako na. Di na di matapat yung tubig. Oo. Tapos ano ginubra muna? Mga bata yung pasikyan na yun, wala na gamit. Ang mga kaingod balay, nagainit ang ulo. Kaya ang mga tagbalay sa nasunog nga balay, wala man lang nagpabalo nga nagadaba-daba na ang kalayo. Walang natungdan yan na nago sa piyak balay, wala man lang nagambal na sunog-sunog. Wala siya nagsambal? Wala man lang nagambal. Okay, kung pagsunog, kung nagambal din na sunog-sunog, nagapan patani. Ang mga bumbero gikan sa katupad nga mga banwa kag syudad nagresponde sa sunog nga nagdangat sa third alarm. 216 tanan ka mga balay ang gintupok sang kalayo, 180 ubos gid sang kalayo, 36 may porsyon lang nga nagkalasunog. Ang ini nga computer shop ubos gid sa sunog. Sa kainit sang kalayo, ang ini nga poste sa footwalk sa sulod daw nangin arko. Ang semento na lang kag sin ang nabilin sa mga balay. Gani si June, ginatipon ang mga saway nga makitaan, ipakilo niya inianay, pangbakal lang sa sudan panyaga. Ubos kunutan na nila nga mga pagkabutang, pati uniform sang iyang anak wala makaluwas. Wala na ako. Oo. Wala. Mga bahay, isang ako, sente, wala lubos dito. Pila kay blog sa sente mo? Ang makabataan mo? Isa? Oo. Ubos gid, wala man? Sama mo? Alam mo sa balay. Amo na nanay, pakilo. Dito na lang, para makapilpiyan na yun. Ang ini nga pamilya nagalalain. Ginbilin lang nila makadali ang natipon nga mga coins kag nagkaon sa gwa. Pagbalik nila, nadula na. Amo man ang natipon nila nga mga scrap. Nabilin, di ba lang? Ginbilin lang dadana, ginagawa lang kami ng wala. Pero balik wala na. Ay na, kasi ang ano, damit ni Banawon nga gintipon, may pakilo yaman, uway naman. May mga saway pa to. Sila kami nanipon, sila nakapulos. Nagagwa sa investigasyon sa Bureau of Fire Protection sa Bacolod nga nagsugod sa ginaarkilahan nga balay ni alias Fritz kag Sunshine ang kalayo. Suno sa kay Bacolod Fire Marshal Fire Superintendent Jenny Masip, wala sang kuryente ang amo nga balay pero nagasaksak lang sila sang extension cord sa katupad nila balay. Ini ginalantaw nga rason sa pagsugod sang kalayo. Ni man kita dito na recover nga extension wire nga may naka 3 gang ni siyang extension wire and may nakasaksak nga ceiling fan and charger. Actually, ining balay ni alias Fritz and Sunshine, wala ni sila kuryente. Nagatap sila sa piyak nga balay using only an extension wire. So, na-recover naton ining extension wire halin sa balay nila pakadto dito sa Maywood. Halin pa sa isa man kasunog sa Barangay Granada ang mga bumbero kag nagrekta sa Barangay 27. May kabudlayan pa sa pagpalong sang kalayo kay footwalk lang ang alagyan. Isa sa mga ginakabig nga red zone sa Bacolod ang ining nga area, lugar nga prone sa sunog. Suno sa kay punong Barangay Freeman Madalag, construction materials, mga bayo ug kitchen supplies ang kinahanglan sa karon sang 250 ka pamilya o kun 800 ka mga individual. Kinahanglan nila karon tululugan, pagkaon. Amo pinakano nila kay subong. Wala naglailis lang, kaya doon tanan niya nawala gid mi na survive. Kasi subong ang yang t-shirt, kagang yang duster mo ginagawa. Halin kagabi, kun ano bayo kagabi amo na sa subong. Wala na gid lang. Si Mayor Greg Gasataya humalin kay sang kaagahon ara sa lugar sa insidente. Kaina nagbisita man siya sa evacuation center kay nagpalabot sang bulig sa apektado nga mga pamilya. Istoryahan pa nila kung di na temporado nga magatiner ang mga nasunugan kay 15 lang kaadlaw sila pwede magtiner diri sa May Mabini Elementary School. Because we were given only 15 days to use
the school para maging evacuation center, temporary evacuation center sa natin mga utod na nasunugan. So, ma-meet man po with the DHA and the ibang agencies, then with the barangay sa pagplastar man. 1969, sang isa man kadako nga sunog ang natabo sa may barangay 27. Subong na naman liwat nagluntad ang dako nga sunog, 56 ka tuig ang nagligad. Kani para sa punong barangay, sa liwat ka pagbangon sa mga residente, inina ang mangin bag-o nga